Yes, sila mga uncles na may gabi. This is me, Uncle Nobs TV. No, so, ko diri subong sa hideout sa Rockstar Reborn no diri sa may Pontevedra. So ipakilala ko gali ang ilang president no si Sir Jumari Untangan. So ari sa mga uncles no. And of course ang ilang nga vice president si Antonio Jaime. So ari sa mga uncles. And ang ilang club advisor no walang iba kundi si SB Ilmo Gabitoya. So may gabi sa sir ng tatlo no. Mayong gabi, may gabi. So may ara kita no nga palabuton nga Elio Sakay this coming May 5 sa may Municipality of Pontevedra. So ano ini ang mga dapat nila abangan sir sa maabot nga event ninyo? Actually, ang Helio Sakay nga amon event sa May 5 amo ang i-showcase ang Pontevedra at the same time to promote sang turismo diri sa banwa sang Pontevedra, sir. Okay. So ang ini nga Elio Sakay first time pa ni matabo no? Yes, sir. First time. So pila ini ang registration fee ang mabayaran sa mga aton mga riders? Ang registration fee namon ng 300, may t-shirt, may armband, kag may snack, kag may sa balik namon pagka gabi, may kuan kami, may live band, kag may raffle kami nga mga parts sa mga motor, kag may first prize kami nga isa ka scooter. So sa mga riders nato anong mga qualify nga mag-join sa inyo? Anong mga klase ng motor? Wala man kami wala kami pili. Open sa tanan nga motor, kag open man ni sa hindi lang sa taga Pontevedra kundi sa iban man nga sakop sakop sa Port District or sa ibanda. Dayon importante makakabalo ka pagdala motor. Tapos i-explore naton ang katahom sang banwa sa Pontevedra. 20 ka barangay ni aton nga liboton sir sa sa maabot nga event ninyo. 20 ni ka barangay. Ang 20 ka barangay si Isbil mo na mag-explica sa inyo kay siya ang nakabalo sang amon nga ruta. Okay sir, din magahalin ang aton nga symbols ini nga palaboton nga rides naton. Yes, sir, no? Ang aton nga starting point is from reclamation sa Pontevedra. We will start at 7 o'clock in the morning, sharp. Ang ruta naton from reclamation, makadto kita diri sa Crossing San Miguel or Crossing Candroma, kag mag-agi kita dito sa bag-o nga dalang nga ginobra nga kag may bag-o nga taytay pagkadto sa Kaburihan, lapos dito sa Montserrat, then magwa kita pagkadto sa Sugar Road, pagkadto sa DSB, mag-turn right kita kag magliko pagkadto sa balay ni Mayor, kag magwa liwat sa highway pagkadto sa Antipolo. Before sa Antipolo, may crossing dira nga crossing Pinabalunan. Dira kita makadto pasaka dito sa Hunog kay puro naman ina simentado, sir. Then malabot kita dito sa crossing Gomez, no? From there, masaka kita sa Mabini. Actually, ang maagyan naton diri sa left side, amo ina outskirt sang barangay Buenavista Rizal. Then masaka kita sa Mabini, malibot kita dito sa barangay nila, kag malapos kita dito sa bago nga taytay nga ginobra, pasaka balik naman diri sa dalan nga krusan sang Mabini kag Burgos, barangay Burgos. Then after that, diretso kita. Pagkalabot sa unahan, maagi naman kita sa left, ma-turn left kita. Maagihan naton ang barangay Gomez, no?
Then after that, dire-diretso na pakadto sa Barangay Samora. Then after Barangay Samora, magagwa naman kita sa highway going La Castellana kag magbalik dire pakadto sa crossing sang Barangay Pandan. Then from Barangay Pandan, diretso na siya pakadto sa Kamingawan. But hindi anay magsunod sa Kamingawan kay maliko pa kita pakadto balik naman sa Antipolo. From Kamingawan, Suok, Antipolo, magaliko kita dira sa Bangga Patyo. Pakadto naman sa Hacienda Kasalagan Jutay. Kay manami dat dira ang dalan tanan sir. Kag magalapos kita dito sa Cambaros. Then mabalik naman kita sa left, pakadto naman dito balik sa Kamingawan going to Tamsik. Ang Tamsik, tuloy-tuloy naman ang dalan going to Malbar, Barangay Malbar. Then pag-abot sa crossing sa Tamsik, maliko kita sa left, going naman sa Isidro. After San Isidro, dire-diretso kita, maliko kita sa crossing Tomas, nga pakadto sa Buenavista Hibong. Then after that, libuton na to ng sulod sang Hibong, kaya magwa kita dire, pagwa sa eskwelahan sang MH Del Pilar kag Buenavista Hibong. Then lusot naman kita dito sa crossing Tugues. Oh, then pag-abot sa crossing Tugues, mag-left turn naman kita pakadto sa crossing Miranda. Then from crossing Miranda, right turn kita pasulod. Then after dito sa unang eskwelahan, ma-turn left naman kita palapos sa simbahan. Then after simbahan, ma-turn right naman kita coastal area na sa Miranda, rekta-rekta na Balangigay. After Balangigay, maliko naman kita patuo pagwa na sa highway. Oo. Then from crossing Balangigay nga highway, balik nga dire-diretso na naliwat sa reclamation area nga amo ang aton finish line, sir. So last na lang sir no, kinahanglan ang mga riders naton nga mag-join, kinahanglan may lisensya agad, required may lisensya. Actually, they are not required of the license, but kung pwede pa lang, may ara din sila. Kag gina-require lang namon sila sa ila helmet, oo, ila long pants, kag nakasapatos para safety. Ano pang mga bantayan nila nga may mga raffles kamo ano ang mga bantayan nila mga Sa gabi, bali may ang each registrant, tanan nga naka-register, entitled sila sa raffle ticket, raffle draw. Then ang amon nga pinaka first prize sa raffle is motorcycle, scooter. motorcycle. Oo. Then the rest is siguro may mga giveaways kami dira, mga helmets, motor parts, oil. Okay, so no sa maabot nga May 5, 2024 no. So bantayan nato ni ang ilang Helios Sakay dire sa may Municipality of Pontevedra. So gani no gina i-invite sir ang mga riders naton. So, amon gina-imbitar kita na ang mga motorcycle riders, not only in Pontevedra, sa mga neighboring town nga gusto mag-join, ang amon nga loop ride sa First Pontevedra Loop Ride is open para sa tanan sa pag-join sa sining ride. Kag sir, may dugang lang ako. Sa amon bala sir nga registration, ara dira nakaupod ang amon nga claim stub, raffle ticket para sa raffle draw sa gabi. Okay. Klaruhon ko lang, bawal muffler no? Sir no, bawal. Yes sir. Yes sir. No open muffler. Okay. So gani no sa tanan nga mga riders hindi lang sa Pontevedra, sa all over sa aton nga Negros Occidental no. So magusto gali mag-join sa ilang Helios Sakay.
sa Pontevedra no this coming May 5, 2024. So register na kamo, ongoing ang ilang registration fee worth 300 pesos no. So amo ning ilang nga club Pontevedra Rockstar Reborn. So kita na kita no sa May 5 no. Thank you so much and God bless us all. Thank you, sir. Thank you.